So number 9, 21 ka mga magkahagugma ang nagtanom anay sa mga puno antes ginkasal sa Sipalay City. 21 tanan ka mga magkahagugma gikan sa nagkalalain nga mga barangay sa Sipalay City ang nagbayluhanay sa ilang wedding vows sa atubang ni Sipalay City Mayor Maria Gina Lizares. Isa sa mga magkahagugma nga ginkasal amo si Gregorio Palmes kag Simplicia de la Rosa nga 20 na katuig nga nagauptanay. Nalipay gid ang duha bangod subong, suportado na sa papel ang ila sini nga pagpalanggaanay. Si Nanay Simplicia ang may kabataan sa una niya nga bana samtang si Tatay Gregorio naman nga subong lamang ginkasal sa edad nga 73. Antes ang mas wedding, ang mga magkahagugma ang nakigbahin anay sa tree planting activity sa syudad angot sa selebrasyon sa National Environment Month. Nakabaton man ang mga ini sa mga seedlings ang pomelo kag rambutan bilang token nga ila man itanom sa ilang mga lugar. Ang ini nga programa ang kabahin sa tikang sa syudad nga matagaan sang formal nga kasal ang mga pumuluyo nga wala pa makasal apang nagapuyo kaupod ang tagsa nila ka mga kagugma.